Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaplag na para tuntunan, Zona Libre. Karon nga daw sang Lunes, Petsa 14 sa bulan sa Marso tuig 2022. Sa ato sa rin pagbalagad paglop dahil karon nga gabi may kopod na ang iyong sa rin alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 takna sa rin gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadalagwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pinakamadalagwan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sang buko sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa rin mga Bombo Correspondents. Bombo tagman sa pinakamadalagwan nga mga balita, pinakauli nga report nga nagranabo, assign sa resitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanang pagtamil tanay sa aton sa ring nga mga koto mataga permatita broad, mga pinananggata nga minagrense kag mabakulod noon. Aga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook. No, sa aton sa ring YouTube at the same time sabayin sa 630 kHz. Kagati siyempre kita nagatambayaw na sa inyo kanagahatag sa katawran dari sa ato sa pagpanagan sa subong Lunes naman kita iya makabanan nga presentasyon kada sigla sa minadlaw tunga-tunga na kita iya makabanan sa bahin sa bulan sang Marso. Nagilapit na lang sa 11 na lang kadlaw na bilin ka magasugod na ang kampanya dari iya makabanan sa bahin sa ato sa ring makabombo the same time sa ato sa ring mataga para mati sa local positions. So expect ron naton nga ti medyo madisturbo ang mahmuok nga katulugon ninyo iya makabaran sa tion sang kahaponanon. No, kay ti ara mabatian iya makabaran ang mga paglinagumba, no, ang mga paglambiyong, no, rekorida sang mga salakyan nga ti may mga trompa. Pero ti may iban nga mabatinggilan gid yan, no, bisan pa nga wala pa eleksyon ti nagapauwang na. Amo nang hindi maayong example sa sining mga politiko nga nagahangyo sang boto nga makakuha sang simpatiya sa mga pumuliho nga makaangkon man sang boto para ini sila magdalaog. So why pa gani nagdalaog pero mga abusador na. So hindi na naton iya makabanan makuha na. Hindi na naton ma-expect kung balati ini sila ma-insindi o kung wala. Mula na ako, simple nga pulong. May insindi ini sila o kon wala. Sige, sa dito sa ato sa rin kamakot at the same time sa ato nga mataga para mati, nakibot naman ta, sa siring natabo nga pagtupa naman sa madamol nga ulan. Dari sa aton sa bahin sa syudad sa Bacolod, ini kasunod man sa pagtaas ang mga tubig sa pila ka lugar. Amo maning natabo iya makabanan sang tilikdan sering sang tilikdan nga Biyernes ang aga. Pero ti sang Biyernes ang aga laing gito ya kay damo gito ya ang mga suba nga nagtaraas ang tubig. Mas labi nga natamaan to iya makabanan ang ang Barangay 39. Pero subong nga hapon nga pag-ulan, man nang medyo indigid man tuman ka-disturbing ang pagtaas ng tubig sa Madalanon. Kaya as always, sa ginahambal naton, naga-subside may inigalayon. Basta madamol ang pagtupa sang ulan. Kadamol, talagko man sa mga project yung makabaran sa DPWH, kaya mga drainage system kita, pero hindi tagid Japon yung ma-perfect. Kaya may ara kaya sang baha nga magaluntad. Kuan ni subong pwede gid magamit sang kontra sa administrasyon subong ining pagbinaha, pero ang sabat naman sa administrasyon nagabaha ganing Singapore, nagabaha gani ang 3rd district, Bacolod pa bukasadya la sa ila sige nagainit ya makabana ng mga pagdiskusyon naton diri sa bahin sa syudad sa Bacolod. Malantayan ining nagahilapit ya nga nagahilapit ya makabanan nga campaign period. So may mga lugar kay na masubo-subo man, ini kasunod sang pagluntad sa sining isa ka insidente, isa ka hitabo,
nga ti nasa puwan nga patay na ang 5 katuig nga bata nga lalaki matapos ining makadalinas kag nalumos sa kapin sa isa ka metro nga kalug kag nagsulod sa Tamburong sa Hillside Subdivision sa Barangay Mansilingan pasado alas 12 kay na sa udto. Sa nagpunok ang ulan. No, so di makaluluoy maning bata, no? So ag report we naton garo ay sa ginikanan kuno gritos do iban nga pungsod. So di wawaw gito sa urahab ito sa no? Sa sinino tabo. So muna bala muning mga edad bala mga balantayan gid mo. No? So di kumagulan di natani pagwaon, no? Kay para likaw kita iya makabanan sa mga insidente o kon mga aksidente. So ti balon tani although nga ti nakita naman ang ining bangkay sa bata sa ginpergan nga pagbulig sa mga local DRMO sa Barangay Mansilingan kag diri sa syudad sa Bacolod. May report pa kita na bato na may nalumos man to sa bay sa area sang Banwa sa Murcia. No, so matapos nga magpaligo kuno sa swimming pool. Di subong way na daan limit tanan pwede na may kagwa, no? So ti magkuan kita, no? Halong-halong kag bantayan gid sa mga ginikanan advice naton sa mga elderly, no? Mga may edad nga may mga buot na. Hindi nyo gid pagbabayaan ng mga kabataan nga magkuan ano, nga magkadto sa mga bisan dagana sa isang tubig na. Kung madimalasan kada mapatay ka man. Ilabing talopang to pila ka madalagwan aton sa ringa paborita dugang nga mga balita lokal diri man sa aton sa ringa pagpalagad, no? So hibaloon man naton kay ti kabalo ka mo no? Nga may isa bala ka nagwa sa panit niya, no? Nga supporter / organizer nagligat to sa People's Rally na day President sa candidate Vice President Leni Robredo kag ni Vice President sa candidate Senator Francis Pangilinan, Senator Kiko sang Biyernes, no, dira sa bahin sa Paglaom Sports and Complex, no, mga alas 3:30 ang takna sang Biyernes, no, Marso 11 sa Paglaom Sports Complex, no. So ang coverage team, no, sang Bombo Radio Bacolod upod sa kay Bombo Franz Ardo Burgos kag Bombo Ansido Sorilla ang gin-approach sang isa ka organizer, no. So nagsinggitan, nagpangturasok, no, kag nagpanglampos pa kuno sang bangko ining sa persona iya makabanan ni Rodel Concha, no. Ti dumdum tanay kon ang rally to ti volunteer man tanan to ti aton ginpatigayon taman to, no. Kag mapabati diri sa Bombo Radio ang ina nga rally pero ti way kita isaway iya sa managhalambal, no. Ang nasawayan ta lang iya, no, sa persona ni Mr. Rodel Concha. Ini nga ako mag-asta sobra pa sa kay Vice President Leni Robredo, sobra pa sa kay Senator Kiko Pangilinan. Ambot ano gid ang iya ginapakigbato sa niya. No, so ti mabudlay kay ti because sang sining pag ginago, no, sang mga supporters sa mga organizers amo na yung makapalain, no. So instead nga makakuha kamo to sa PTF dugang boto sa ginendorso yung kandidato, no, tigot tinabuhinan kamo. So ti minus factor ina, no? So ti ay no nga may iniskulahan man niya, no, may tinapusan man ni siguro si Rodel Concha. So ti naka-insindi man na siguro sang insakto kay insakto. Kag ti mo na blakon, no, kung mangtabay ka sa imo sa ning isig ka pareho, i-try nyo bla i-reverse psychology nyo. Ang pamangkot dati kon sa inyo man na abi himuon, no, okay lang man para sa inyo man. Ti kung okay sa inyo, ti matoleran nila. Pero sa amon, hindi na okay. No? Kaya ti kita diri sa Bombo Radio, no? Ang atom lang ginapangayot, diri respeto No? Way man tayabi kwan? No? Way man tayabi pangita, gidya sang kontra dire. Kung ano yung insakto, amo na yung aton. Ti hindi lang ta magbinastos, hindi lang ta maginago, kadaw ta daw ay ta iniskulahan. Kay ti tawo man lang kita nga may balatsagon man nga masakitan kon singgitan, no, malain man nga buot ta kun buyayawon kita o kun lampos-lampusan kita sa bangko o kun ang bangko abi to ilapdo sa likod ni Rodel Concha, anong pamatsagan niya? Ti siguro basi manguhingoy masasang kasakit kag matingala siya, no, kag mamangkot dayon siga ginlampusan ako sang bangko. Amo nang
hindi mo na paghulaton, sir, ha? No? So nga ato na dra, no? Pakita lang ta sa mayong pamatasan. Hindi nga ti magbinastos kita nga gwa ta tuod may eskwelahan kita, pero way kita pinanilagan. Samtang ti ni kangot sa nagabalita karon no? May pahayag diri ang convener sa One Sambayan kay siyempre, no? Number 1 man nga nag-endorso sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo nga si Anay Governor Rafael Lito Coscolluela. So mga hatag mayo kita ko reaksyon niya kung anong iya mapahayag sini sa aktuasyon ni Mr. Rodel Concha, and he is personally known with Rodel Concha. O silingon kilala niya gini nga si Mr. Rodel Concha, no? Ang ining naggwa sa panit niya nga organizer sang People's Rally ni Vice President Leni Robredo kag ni Kiko Pangilinan. Samtang duga pa sa diri nga mabalita kung may impormasyon sa diri makabanan sa aton diri nga pagpangalagad sa gihapon pamulitika, no? So Soto in, Kiko out, no? Para sa kay Negros Occidental Provincial Governor Bong Lacson. Ini matapos sa sari nga makabaran nga revelasyon ni Governor Bong Lacson nga tumanto sa bahin sa rally, no? Sang tilikdan sa ring adlaw sang Biyernes sa bahin sang Paglaom Sports Complex, no? Nga nag endorso, no? Sa kandidatura, no? Ni Vice President Leni Robredo, no? Kagti do nag-endorse mo to sa kay Senator Kiko Pangilinan bilang Vice President. No? So subong adlaw may pahayag diri si Governor Bong Lacson, no? Nga ti ini siya ang magasuporta, no? Sa kay Senator Vicente Tito Soto III, no? Bilang kandidatura sa pagka Vice Presidente. Ining kasunod sa sining grupo, no? Ni Governor Bong Lacson, no? Nga ti ara sa Nationalist People's Coalition ay ang national political group ba, no? So pero sa local group ti ari siya sa Lab Negros. So si Soto nga nagapapili subong, no? Sa pagka Vice Presidente ang national chairman sang Nationalist People's Coalition o kon NPC. No, mo maning kandidat ang kwan political group ni Congressman Greg Sataya sa Lone District sang syudad sang Bacolod. So pamatian ta karon, no? Ining mga mayors man diri sa probinsya nga under sa NPC, no? So gwa subong, no? Hindi ya sila nga solid kun sa isa ka grupo abi ang presidente suportahan mo din landslide sa vice president, hindi, no? Mayara nagasuporta iya, no? Nga mga opisyal naton sa probinsya kag sa syudad sa Bacolod ginasuportahan nila sa pagka-presidente lain. Ang ginasuportahan nila sa pagka-presidente lain man. Hindi sila nga tikon sa kagrupo mo na lang na inadayon nga suportaran, no? So lain. So manaligan ang sa aton gobernador, no? Ginarespeto niya man yung desisyon, no? Ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga magsuporta sa kandidatura ni former Senator Bongbong Marcos nga nagapapili bilang presidente sang pungsod Pilipinas. So ang grupo diri lokal remain as unite, no? So ang unity ara Japon iya, no? Sa grupo di sa lokal apisar nga tilain-lain nga suportaran nila nga presidente, no? So ti sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer ila to ya presidente nila Bongbong Marcos, Vice President Sara Duterte. So ti ni man malipod, no? Diri sa aton sa syudad sa Bacolod, Mayor Bingner Dia, no? Masupport iya sa kay Vice Presidential Candidate Sara Duterte Carpio, samtang iya nga presidente Leni Robredo man. So muni karon iya makabanan aton sa nga hibalaon niya diri sa aton sa nga pangalagad. Samtang dugang pa sa diri nga mga balita kami impormasyon teriho, no? Report man karon ni Bumbuan si Dosolilla, ang syudad sa Bacolod magapabilin sa alert level 1 sa Miyerkules, Marso 16 to Marso 31. Kung si Mayor Jerry Treñas pasang syudad sang Iloilo, no, ginayo na ito yung mabalik na sa level 0. Lumpat na yun ba? No, ang syudad sa Iloilo. Kahapon, good news, nga naka 0 case kita. No, dari sa syudad sa Bacolod sa COVID-19. Tidaway na gidman. Anyway, tipigadigad na ni kay eleksyon man lang yung makapauntat kay COVID.
No? So dugang panumdum rin sa iusol doon sa last Saturday, pero may dugang nga panumdum diri ang iusi sa mga political rallies diri sa may bahin sa syudad ya sang Bacolod. Of course, no, istoryahan taman karon ba ti ang mga survey nagaglinuwa naman. Ti sa gihapon kuno nagapaguna diri si Senator Bongbong Marcos nga pangaduwa Vice President Leni Robredo. Pero may isa kita karon ka bisita man, isa man ka political analyst balikanta, no, si Attorney Jomax Ortiz, no, sama-sama kilala nga political analyst diri sa bahin sa syudad sa Bacolod sa per region kita be nga mga populations kag voting turnout, no, kung balati sinugidayhan, no, ang magapangibabaw sa palabuton sa nga eleksyon. So ti 11 dias na lang kag campaign period na sa lokal, mga 56, we have 56 days to go, election na. Maayo 9 na tuig 2022. So magahukom ang almost 65 million Filipinos nga registered voters, no, dari sa bahin sang pungsod Pilipinas. So expect taron ta mga pilang turnout kabilugan man. So do you think ang 65 million Filipinos, no, nga registered voters ang magakadto sa mapresento para nga magboto? Sa palabuton sa nga eleksyon, ako I doubt, no? So posibleng manabo-nubo, no, ang hindi kid mag-insakto sa 65 million, so it could be 40 million or 50 million ang magaboto. Di sige, no, sa bulahon ta na karon ang per region ka mga bailiwick o kung balwarte sa duani kay kung nantawon ta mga political rally kaya ko'y ganit diri na lang ko'y galantaw ya sa kay BBM kag Vice President Robredo mo kay sila naman ning maaway sa eleksyon mo, no. So ang no, posible, no, nga maangkon nga buto sa mga balwarte, no, or bailiwick sang duha kamasupog nga magapapili sa pagka-presidente sa palabuton sa ning eleksyon. Ti ba na pigad-igad na anaya. Kag of course istoryahan ta man ni karon, no, ang ining report, no, dito sa may bahin sa Banwasang sa Southern Negros ni siya, no. Ini matapos kati may na-record kita diri mga kabanan, no, nga duha ang mga nagkalamatay sa aksidente versus sa isa ka elf nga nagakarga construction materials, isa ka motorsiklo, mayroon pa isa ka van, no, kaduagid ang mga nagkalamatay. Kag at the same time ba, grabe, no, ang big time nga price hike naman, boss, nga daw, so more or less, no, mga 7 pesos ang magasaka, boss, no, sa presyo sa gasolina, no, sa mga produktong petrolyo naton yan, no, kag at the same time ti sa paisang diesel, no, basi magalabot pa yung makabaran sa kapin sa 13 pesos ang saka, siling ko malabutan ay gini ang kuan mang diesel nga gasolina, basi mas mahal pang diesel blaw kay permiya kitanta mahal gid ang gasolina, no, ikumparar mo sa diesel, so mo ning mahugada mag 13 pesos ang increase ng diesel, mamahal pa ning diesel sa gasolina. Ang kerosene naman, no, may increase diri makabanan, all price hike 10 ka pesos, 0.50 o 0.50 centavos. Kag ti mo ni karon ang kanaton advice ta about ti hindi gid maglakat kun hindi mo importante. Pahimuyong kita anay kay hindi gid magkontahan ang presyo sang gatong, no, subong mga petroleum products ta diri sa baybayin sa pungsod Pilipinas, no. So ang isa sa mga ginakwanta pagid, no, dari makabanan ti siyempre, no, dapat maginawa na naman sa lakyan nga mga rechargeable, no, or environment friendly, no, nga mga salakyan na bla, no, nga ti charge mo lang, ti okay na dayon, way pa hassle, wala pa sang pollution. Di ba? Base mo naman na sa sobra pagtasaka sa isang presyo sa mga produktong petrolyo, ibang tao bligya ng sakyan eh. So galing kay mo na, hindi ka makatravel gadayo sina kon mga rechargeable, no. Bantayan ta na. Kay posible may mga kalanabo gid na, no. Kag of course ti ining nagahilapit ka debate sang Commission on Elections sa Comelec sa presidential kag vice presidential debate, no. Ba ti liwat naman ko, no, nga hindi magtambong
Hindi magpartisipar si presidential candidate former Senator Bongbong Marcos sa debate nga gin-organize sa Commission on Elections o kung sa COMELEC. Upod sa iya sining running mate Vice President, no? Candidate for Vice President Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. So dako nga siling sa mga nalis naton dako kuno ini nga kawalan, no? Sa sining mga kandidato nga hindi magtambong sa debate. No, kag bisan ano klase man kuno sa debate pero hindi man kaduway magatayog, no? Sa survey. Tingali may mga sideline din sa survey kag tinagasiling bayaran yang ibanda o binayran kuno na iyang survey, no? Ti ila man na iyang claim no? So importante dira matutuod nga survey sa Mayo 9. O sige, 24 minutos na nakaligat sa Taknang Lasete, medyo puno-puno tas bong gagabi din sa ato sa Riga Pagparagad, hatagdan na pilak maparamdaman. Then pagbalik ta, kuha kita mga reports na. Mga interviews na ton, no? Diri sa ato sa Riga Paratuntunan sa Zona Libre. Magabalik kita pagkatapos kinamang sanay. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo
Ano bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang Radyo Bacolod. Sige, pabalik na rin sa atong saring nga pagpalaga. Oras sa Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 37 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Isa minuto ko ang report ni Bombo Ansindol Surilla sa Bacolod City Government Center. Bacolod City, no? Padayon nga magpabilin sa alert level 1 suno sa EOC. Bombo An, sa report please kamin. Bombo Pons, laom ang Emergency Operation Center nga magpabilin kita sa gihapon sa alert level 1, no? Dili na mag-alert level 0? Gani man. Duway pa man ang alert level 0, Bombo Pons. Kinadiskusyonan pa man sa national government, no? Pero subong niya ti alert level 1, amo ni pinakanubo ang alert level status. Buwas kundi until tomorrow na lang gidya Bombo Pons, di bala? March 15. By 16 tomorrow karon most likely pagwa ng national government kay sila man gid nang galaga pagwa. Bombo Pons ang siniyang aton nga mga pagsulundan kung ano kitang alert level. Since confident ang EOC kay pagsugod sa bulan sang Marso, single digit 2, 1, ang pinakataas siguro Bombo Pons 0, 6 rather, ang pinakanubo 0 gidya. Sang Sunday nagwa nga report, no, meaning kahapon ni adlaw, pero record na siya sang Sabado. So the lowest so far 0 first sa March, no. So gila uman ina sang EOC despite the fact Bombo Pons do ka damo man sa mga political rallies, hindi man na maripod sa aton nga sang Friday may ara sang mga magpagtililipon libo-libo ka mga kauturan naton. Pero so far Bombo Pons do why man siya sang nagresulta nga nagdamo gidya ang positibo, kaluyan man because suno gyud iya sa EOC Executive Director M ang syempre vaccinated naman halos tanan. Panugyan niya gani, no, especially sa mga supporters ni Balang Bombo Pons nga kung hindi kita kapugong sang kaugalingon ta, makadto kita abi sa ginasuportahan ta kandidato. Just like abi sang Friday, nagkadto kamo dito sa paglaom. Importante Bombo Pons naga face mask ha, kay maski ano pada iya ka singgitanay or ano pada iya ka hugyawanay, Bombo Pons gay face mask ka. Importante may sagang bala Bombo Pons, no, kag vaccinated ka. Kay hambal ni EOC Executive Director M ang kung vaccinated ka, ti somehow may protection ka man bala iya Bombo Pons. Ti kung unvaccinated ka, pahigad pahuway sa banga, meaning pahigad ka gidya, no? As much as possible, hindi ka magkadto sa mga pagtirilipon. Kaya pagtirilipon, subong Bombo Pons, hindi mo naman niya mapunggan. Since again, alert level 1 kita. Kag why man siya Bombo Pons, despite may mga pagtirilipon, why man niya sa may pagsaka iya sang kaso, no? Klaro na siya Bombo Pons, no? So, amo nang hambat sa EOC, kabay pa, nga after tomorrow, alert level 1 kita sa gihapon, no? Okay, kita man ang pinaka-first Bombo Pons sa Western Visayas man, no, nga nag-alert level 1. So mabilin ta na sa gihapon because nga again naga-single digit kagkapon nga daw 0 case gani ang syudad sa Bacolod. So Bombo Pons sa dugang iya nga pagpahayag kag mga pagpanugyan, pamatian naton si EOC Executive Director M. Ang. May info na ano ang alert level status after 15? Wala pa. As of now, wala pa. Pero, you think alert level 1 kita sa gihapon? Sa Yeah, we are expecting alert level 1. Okay, taman ang low cases per day. Single digit, tag 1, 2, naka-0. Kita, since March 1, wala naman sa naka-double digit. I think naka-highest ay 6 lang. So we are expecting alert level 1. Okay. Councilor, ang alert, ang 0 case, tas ang Sabado itong risk na report, no? Ang ano, 0? Ang 0 natin yung case. Oo. Kahapon, Sunday. Pero ang today natin, Councilor, may arata? 6. Oo. So meaning, Councilor, can we say kung may mga pagtililipon, just like mga rally, kung di tamo, gid man na iyatawo, given. What in, though hindi siya agyap, okay lang man siya, no, Councilor? Why siya epekto sa amo sina? So far, though, wala pa gid man kita may nakita na pattern dapat kita mag-restrict subong sa mga mass gatherings, no? So long as ang
participants are vaccinated. Kag confident makita kay ang Bacolod taas man ang aton vaccination accomplishment. Ang vaccination rate na diri is much higher sa aton target population. So we're not really seeing any as of now any reason dapat i-restrict naman natin. But we are closely observing it. Pero Councilor, anong pinakarason as to why, Councilor, nga apisar may mga dalagko nga pagtilipon may tao yung pareho na ang pinakaulihin ng rally, grand rally ni VP Lenny, wala gyapon sa nagtuhaw nga damo kita nga positive cases because vaccinated ng halos tanan. Yeah, isa na reason is vaccinated na tanan, halos tanan, no? Minimum health protocols for ang aton pag-observe sa minimum health protocols. For example, sa rally dito, we were watching closely. Naka-mask man ang tanan nga tao. Yes. So wala man ko may nakita nga nagbukas ang mask. So I think ang importante lang yun is the constant reminder kag ang information dissemination talang which we are thankful sa aton friends in the media sa inyo na nagapulik sang disseminate sang information kay as of now nakita ka na gid more than 2 years after the pandemic has started tuwa lang gid man ang aton panaming mo mask and vaccines. So once i-continue ta lang na, I think we are safe kag pwede na ta kapadayon sa aton new normal nga ginatawag. Okay. So, hindi ka pwede nga hindi ka magawa sa aton panimalay. We have to go out somehow. Ang aton mga kabataan have to go back to school. Ang aton kabataan have to engage in sports. Kailangan may kitaman yung mga adults, we have to engage in physical activity. Kinala magwagi kita kinanglan mag-socialize. Kahit isa sa mga nakita naman niya kung problema is ang mental health issues naman. So, it's really, I was with a friend last night, no, sa Macau. Macau is very, pagkit sila siya, up until now, very strict ang description niya, the prisuhan. Nagpuli di siya for an extended period of time diri sa Pilipinas. Kaya ang term niya daw mabuang to sila kuno. The mental health na issue naman sa mga restrictions nga gin-impose for an extended period of time. It takes a toll sa aton mentally, psychologically, emotionally. So plus pagid nga ang mga tao nagakadulaan obra, nagakadulaan negosyo. So dako ang impact. It's about time that we go out, we socialize, we meet up with friends. For as long as gina-maintain ta ang safety, distance, at the same kundaara kita sa crowds. At the same time, basta nakamask ka lang, kag vaccinated and boosted, daw safe na man kita. So, Councilor, anong imo mensahe, especially bala kundi election time gidman mo sa mga pagdilipon, may mga rallies, anong gusto mo ipalabot sa mga pumuluyo sa Bacolod? Ang mambal ko lang those who are really participating in rallies, kapin pa sa mga glagko, mga kandidato, na gina-expect na katuan gid sang madamo nga tao. If you are unvaccinated, hindi ka na lang magrisgo sang imo kaugalingon because it's really your own health nga ginarisgo mo kung makadto kada kang hindi ka vaccinated. No, ang sa mga nagapangayo sa EOC sa permiso to gather sa mga mass gatherings ngayon. Ang amon permi nga reminder, ang amon nga recommendation is dapat ang nag-participate fully vaccinated. Pero realistically, bumbuan, hindi na naman na ma-monitor isa-isa. For example, ang estimate nila sa latest na Leni Robredo rally, 70,000. Wala man kita sa wherewithal na mag-check it isa-isa sa vaccination card. 70,000 katao. So we have to be realistic. So kita na lang, mga pulis na nakita sa kaugalingon, let us do self-restraint. Kung kabalo ka nga may ara ka comorbidities, may mga chronic illness, kaya hindi ka na magkanto dira because you are exposing yourself sa kadamo nga tao nga hindi kita sure kung sino da sa ila ang may infection or wala lang takabalo ba siya asymptomatic lang siya. Kung ikaw nga vulnerable,
ikaw ang matamaan. So sa subong bumbuan, mula gid nga to reminders, if you go out, if you are kung gaplano ka nga magkadto sa mga mass gatherings, kung hindi ka malang bakunado, please don't. Hindi na lang. Hindi mo pag-irisgo. Ang risk ara sa imo and the risks are high. Ikadua, kung nagkakaroto kita sa mga gatherings ngayon na, although vaccinated kita, although boosted kita, mag-observe lang gyapon sa health protocols. Yung pinaka-importante gid nga nakamaskara lang kita pirmi. Use our mask. Okay, ko sa panumdom ng iya bumbuan, duwa kita kapin kag kulang sinidri, no? Kita di sa bumbu radyo, kag sa EOC, bumbuan. Correct na siya bumbupons, no? Sulit-sulit naman ang mga panumdom. Especially nga kadamo bala bumbupons ng gathering, no? Political season, kadamo sa nagakinadto nga like mga presidential balls, bumbupons, no? So amo gid na iya ang pahanumdom. Although amo na pero may sa UC jutay na nang gidyaton kaso ga 0 kita naga 2 1 no anong pinakatayog pero ginapadayon nila gyapon bumupons nga gina-reach out tong mga unvaccinated pero aman yati halos tanan man gid ya subong do na sanay na magidya bumupons mag face mask tuod maski sa kadamaan ka sang crowd bumbupons no do mo face mask ka gid siya kay do ka feeling mo do nasanay ka na bala bumbupons no maski ano ka init itakod mo gid ang face mask mo especially kung nagaistorya ka sa isig mo ka pareho bala bumbupons sa tupad mo do na andan tanang gid man ya no nga magsuksok sang face mask no so how's that bumbupons Ate sige no anyway kung level 1 say man japon kita. So, that ends until March 31. No? Sige nang, wala itong announcement sang NIATF. Yes, no? So, bumupon sa mo ni so far, ang update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 49 minutos sa nakaligan sa takna alas 7 sa gabi. Siling ni EOC Director, Councilor M. Ang, yata ni, kung may mga comorbid na, hindi na magkantos rally, pero sang biyernes, may na-notice kita to nga, damo nagkalalipong. No? Kay bato may mga edad naman, no? So, muna bala, ang buto nyo, hindi man na iya mauyang, hindi man na iya mausik. No, kung hindi ka mo kakadto sa mga political rally. Kaya I know nga ang iban subong niya, may desisyon na gidya mo. No, kasi nung ila sila nga butuhon and ang iban undecided pa and iban daw nagapakuhit-kuhit pa. Nagasiling sa iban niya sa una basta may mga eleksyon nga kwan, hindi pa na niya mag-commit sunong butuhon niya, hulaton niya pa na iya ang D-Day. Kay man mapaligis pa sa kuno mo. Amo kumagin na mga batasan sa mga Pilipino, no? Kung sino may itonghol, mo na butuhon nila, pero sa mata sang Diyos, no? Hindi ginili dapat, wala na iya gina-educate, no? Ang aton nga mga voters, nga kung hatagan ka mo isang kwarta, mo na butuhon yung politiko nga nangatag sa isang kwarta, hindi amo na, no? Ang aton, no? So, buto lata santo sa ato sa konsensya, mo na gani, no? Sa pila na lang, 56 days more to go, election na, no? Lawig pang simpo nga pagkapaminsar kamo kung sino niya ibutuhon, di ba? So muna na, mga panumdom, jutay na mga panumdom, no? Kahit isa na siling tana, your decision is your choice. Or your choice is your decision. Amo na dito mapilit, pero may COVID pa, don't forget, ari pa si COVID. And observe to get a minimum health protocols. No, diri sa aton every time nga may maamuning nga mga gatherings. Although sa alert level 1 kuha na no nang allowed na no mga gatherings. So sa mga open field na no provided nga may mga face mask naman. Aminado man ning using sa Stentamil to no kutuod magiging Stentamil to hindi man nila to yung may isa-isa mo. Hindi man nila to yung may isa-isa nga check-on gina mga vaccination card nga ato dito. So, sa reminders lang, sulit-sulit, halos na tak-anak kamus na, may iba na tang magkaturan ng gambal basta COVID, hindi na doon na gana magpamati, no? Anon mo na, kay ting ato niya, para na lang makalikaw. Kay kung isa,
because aton sini nga sobrang excitement, nagakalipat ta. O kung anong aton pwede ngimuon. Okay? O, sige, 51 minuto sa nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sini nga pagpanagan. In connection, no, sa sining natabo, no, nga political rally, bauti ari, may isa to nga nagbinastos, no, nagwagin sa panit niya, no, may eskulahan, pero wala pinanilagan. Oh, amo ni sa persona ni Mr. Rodel Concha, oh, nga organizer, nga pakilalang organizer, pero ang batasan niya do hindi iya makaon, no, sang ido. Matapos nangin simo-simo tong reporter sang Bombo Radio. Kasi Bombo France Andro Burgos ti do nakibot man ta nga amo ni. Oh, ti di bla. Naga-promote gani kita sa volunteerism tong ginatawag sa rally and para nga makakuha ta sa PTS tawo nga mabuto, no, sa politiko nga endorse naton. No, pero do nakibot yan. Ang pamunuan ta ni na but sige lang unahon ta lang ini kay na sa Pilgrim aton nga bisita sa sama convenor sa Juan Sambayan, no? Former Negros Occidental Governor Rafaelito Coscuela, no? Good evening sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Bombo Ponce, may gabi tanan. Okay, salamat gid Gob, no, sa sininga time. Anyway, Gob, nagtawag kami sa imo, no? To get your reaction with regards sini as convenor, no, sa Juan Sambayan kay isa man sa mga organizer sining political rally, no, ni Vice President Leonel Robredo and Senator Kiko Pangilinan, no? Pero samtang nagakinalipay ito ginugyaw kita sa crowd, over 70,000 crowd, no, sa Paglaon Sports Complex Gob. May mga backstage nga mga incident like sa amon, no, diri sa Bombo Radio kay ti malo naman ta kung sa respeto lang niya ti damo-damo na nato nga respeto sa mga amon nga classic mga coverage, ano. So nakibot lang kami, may isa ka persona dito Gob, kaya lang kay Rodel Concha, no, kung you knew him, no, as organizer man, no. So nakibot kami sa ginhura-uran to amon reporter sa Bombo France Andro Burgos and napusan sa bangko, nagsinggit, no. I mean lang daw aktuasyon ba lang dili taman maispekagay ko anong natabo to sa iya. Pero ako esplikasyon ko no bati amo guro nagwa sa panit niya mo, no. So any information regards sa siring story Gob? Once ining kagina nagpamangkot ko diri sa iman kay nag-meeting man ko siningapon sa akon man yang staff parte sa kabilugan, no. Actually ang mga concerns namon ang mga sagwa sa Bacolod ito mga sorties bla namon, no. So may mga lessons learned man kita dira. Tapos nag-istorya kami siling ko anong natabo to sa Grand Rally man ang nabatian ko pa isang incident involving Bombo kag ang isa ka membro sang organizers. So amo na ang hambal nga daw may disagreement tapos siling ko nami kita ni ko maistorya ko personal ang mga persons involved. So nami ganito nagtawag kagina kay siling ko nami kunduyan ko makapungpungkod sa atong duwa nga naka-ara gid witness personally. Para nga makuha kung ila side maintindihan kung ako na nung natabo. Tapos of course maistorya man ko sa kay Rodel para mapamangkot ko man siya kung nanong hinalinan sa to nga naglapot gid sa apo na sitwasyon bala. So number one siling ko siguro tungod sa pressure kag sa kasakuon sa tanan kag nagaginual ng tawo, posible gid ining kwanla daw masiling ka na buyan ang control, ang self-control. Kaga mo na may outburst, no? Of course, mamati kita sa kay Rodel kung anong ang iyaman nga explanation. Of course, ang akon sinadari, normally, ang basic policy is maximum tolerance. Yes. Kung may disagreement, i-konon tayo, i-istoryahan tayo na nung pwede, na nung hindi pwede nga disagree kita, no? And then, ultimately, masiling kita nga, kung hindi kita pwede, okay lang, sorry, diin kami pwede. Or kung pwede ma-istoryahan, okay lang, ma-plus na kami sa sakto.
In other words, pwede gitkuntani ang disagreement ma-resolvar paagi sa mayong istorya. But as I said, posibleng sa gahod, sa ginual nga tao, sa hectic nga mga detalyes lang kinahanglan atensyon, posible nga nadula ang self-control sa isa kag isa. I don't know, nag-exchange of words. Doon nadumduman ko nga Bongbong ang natabo to sa talisay. Okay. Sugod sa daw masiling ka heckling or yaguta, nagdisoganay, naghinitay ulo, nagtupa sa habuyanay sa flyers. So diriya daw ang pag-intindi ko daw pulungkuan ang ginlampos. Yes, oo ko no. So amo na siling kubunan no do ka isabla siling ka kanunggon nga sa amo na ka massive sang ano tawag sini pagpakita sang crowd sang goodwill kay man ang reports nga nakuha ko nga in spite of the fact nga puwerte na gid kaguto do ka well behaved las ang tawo no wala man sa nagbinastusanay way man sa may nagdisuganay way man agaway pwesto do ka nami bla may binuligay pagani no. So siling ko ini nga incident do hindi problema do masiling ka do kanugo no nga natupa pa sa amon But again, as I said, why ko pa makuha ang full detail? So nami gid ko makaistorya kami. Sino ganito Bombo Ponsa? Si Bombo Franz Ando Burgos kay si Bombo Ana kay sila tong gin in charge namon as coverage team go. Now of course, di kabalo ko yang may coverage ang Bombo sa event. No? Now of course, hindi ko man matawag sini tawag ining discount ang possibility nga base may kakulangan man kami sa coordination. No? Base no again kinahanglan makumamangkot sini base nga waay mapahibalo mayong organizers sa arrangements no kag base na kulpihan nagsiling sino imuya nang daw base na nagpaminsan nga hindi play legitimate nga coverage. Although, kaya natabo ni siya natabo ni siya sa kwan mo sa VIP area mo. So dodra man to mga media tanan hara man to nagapwesto abi. May iban man nga media. Yes. Okay. So pero as in nga daw nagkwan siya daw nagsita siya nga hindi pwedeng media diri nga daw mo ni with the kwan bala nga nang high taas tingog. Okay. Tiyan mo na siling ko na kanumpon nga nagtupa pa sa tira nga kwan nga sitwasyon. So anyway, offhand, of course, luyag ko makikita sa kay Bombo Franz, kay Bombo Ann. Yes. Kag in behalf of the organizers ang RPC Nego, kag ang organizers kidsang ining kabilugan, ang maka-apologize kita nga naglampot pa diri no. But then again siling ko I hope nga maka-intindi man tanan nga sa amo nga sitwasyon kung isa hindi mo na makontrol bala. Ang amo nang natabo dito sa amon sa Kabangkalan. Medyo na nag-out of control ang crowd. Hindi man siling hindi nami no, but nang sa tungod sa excitement na nadula ang control. So siguro mga 20 minutos antes namon ma-extricate si BP sa stage, no? Pakanto sa exit. So tungod nga muna working level of excitement. So hatagan mo na lang pa siya kisa may ara na gani sa outright nga i-disog na sang iban or may actually may ara gid ko yan nakita agay ginatuslok ko mo na blaway na siya balo ko na nang katuslok siya dili kay ang nanatawag sini posible to I think isa ka kamera do halos madulot sa likod yati sabaw man nga agay do amo na bla so masiling kabo kabay pangaway lang sa may untoward dito matabo na so amo ni these are things that can happen sa amo ni ka dako nga event.
But again, there is no excuse for tawag sina in behavior nga natupa sa amo nang natabo, no? So I hope makakita na kami kitabwas kag makaistorya maintindihan ko bla kung ano gid ang sinugdan, ano ang exchange of words kag diin nga nagamuna. Para nga next time lesson learned ni Permi mo amo ning isa ka meeting namon ginabubukons. Anong mga leksyon tadi nga makuha, no? So there were many lessons learned sa million and one details balo ka naman one or two nga medyo hindi blind sakto amo nang maguba sang bilog. In fact may inside story ko si mo bukons. Kagini may man mabalaan sang mga nag-attend dito. Nag-abot kami ni VP Lenny sa venue sa Paglaom almost on time. Kabalo man ta ang how much of a stickler for time si VP Lenny. Gusto niya permi kung pwede lang on time permi. So ginakuha niya ko niya kung daw medyo go overtime na kami kita. Ikaw lang yan dumdum sa ako na kuhita na lang ko si ata sinyali ko nga pwede kinanlan na maglakat, no? So on time kami. Pag-abot dito, ginambalan kami nga nagsugod late ang program proper. No? For whatever reason, I think base naglawig ang performance or may naglawig sa mga mensahe, di ba? Okay. So, naghulat kami. No? So, mentras nagahulat dito sa may NOHS site, no? Sa likod playa, nagamuno pagani siya nga daw di ko bati isang sound daw di medyo may dulo distansya pa kag siradong salakyan. Finally nagpulo palapit kami para mabatian kung anong katabo, pero malawig ang hulat namon silga kwa na gani siya do tama na ni kalawig wala una pa ng tao di tanwa abi tawagan niyo abi no what's taking it so long. Nag-abot si Bam Aquino. Siling niya, ma'am, may isa pa guro ka oras ni. Kay way pa kasugod hambal ang mga senador. Di kundi siling ni VP Lenny, maluoy man ta sa tao do. Pila na ka oras niyo? So, ginpakat namon ang duwa ka musical numbers. May harapan ani duwa to mo nga ma-perform. Okay. Ginpakat kagin siling isaylo na lang after sa speech ni VP. Okay? So siling ko, gintugon kumandahin sa organizer, siling ko, kuhaan na lang man palihog ang akon malipot nga message. I was supposed to deliver a message. No? Siling ko sa amo ni nga sitwasyon, why naman ni may mamati? Pagsulod na ni VP Lenny, amo naman lang nang gusto pamatian sa tanan. Di ba? So ginkat ang tatlo, duwa ka musical numbers kag ang akon nga malipot nga message, no. In fact na notice mo si Governor Bong na lang tuyang naghatag sang message. Why labot sa kay Kwan, of course, no, sa kay Awi na naghatag man message antes maghambal si Kiko. No. So ginutod ginbuhinan ang numbers para nga makasugod na, makasaka na sa stage si VP Lenny. Kaya nagakwan siya sila nga, kagina pa ni alaunang iban di nagahulat. So, maluoy man ta. No? So, nagsugod, late supposed to be, mahambal si VP Lenny. Kung di ko masala, 7:05, naghambal siya, I think, pasado. So. Oh, but for those nga base nagapinsan nga na-delay kami, no, I think lapit guro isa ka oras katunga ang amon hulat sa likod. Para magsugod. In fact, kinambala ni Senator Bam Aquino, si VP, nga ma'am, isa pa ni ka oras, basi gusto mo anay magkaon. Siling ni VP, sige na lang, i-reviewon ko na lang akong speech. So, ginusarin pa tong oras na to para mag-review sa speech, no? In fact, gin-review niya gitliwat ang mga Ilonggo portion sa iyang speech, no?
damo pa gani na istorya namon mga Ilonggo terms nga may mga hiligay noon nga medyo madalo ginpangkambyuhan namon. Okay. Kaya ang gusto niya Bombo Pons conversational kuntani nga Ilonggo hindi inang hiligay noon na. So we had time to do that tungod nga naghulat kami sa likod. Okay. So, but ang main concern niya nga maluoy man ta sa crowd, dugay na hila hulat ta. Okay. So that's one of the inside stories. At the time why kami kabalo nga may incident na gali. No? Sa akon si Eric Loretizo, amo na nagreklamo na dahil siya shortly kami before magsaka nga may problema kami sa incident to. So gintugunan man sa mga organizers nga tanawon kung anong pwede nimo to. So nagsiling man lang ko sa akong staff nga mangkota lang abida ko na natabo kag ikuan na yan. Tanawa lang nga ma-arrange for tonight. Pero ang ginakuan mo lang namon niya Gob, kung hindi kami pwede, no? Kundi in professional way and manner nga mahamalan man lang kami hindi kami masinggitan, hindi magtaas tingog, hindi maglampos bangko nga it seems nga daw kuan daw pang-abusar na iya mo. Correct. No. So that's why. Ang bati ko Bombo Pons may nag-video ko no. May ara ko no sang nakakuha video. Nami tani ko makita ubla mo. Yes, oo. So sige lang i-provide lang namon no so that nga at least may okay nakahambal kay subong with kapauna ka na no sang apology no with regards sa natabo vlog ko no. So ang at subong klaro tama na nga kinanglan ta subong iabuto supporter no with Bill Pilini, di ba? Hindi ta gusto mamuhin, maplas data nga maplas kung mahambalon, di ba? Muna ang sa inyo? Hindi. Bombo Pons, bisan way tagapangita boto, good behavior is still good behavior. Correct. Yeah. So, mula na, hopefully, kwanta ni Mayo buwas, lessons learned, we will learn kung anong nag-trigger sa sininga incident, we can advise everybody involved, nga mag-anda mabi, siling ko maximum tolerance ang policy natin. Sige. So, at least it is a successful People's Rally at Tugop no sang last Friday. Portigit, yeah. So ang luya ko lang magpasalamat sa tanan gid nga nagpuli kag nagtambong all the way from everywhere, San Carlos hasta Hinubaan, may mga nagkaladto pa Portigit nga Porti ka happy sa kay VP tungod sang expression of support sang Negros para sa iya. Sige. Gob, thank you gid sa sining time no. Good evening sa imo. Sige, Bombo Pons, salamat gid no. Mayong gabi man sa tanan da. Good night. Sige, si former Governor Rafaelito Cosculluela diri makabarang isa sa mga convenor sa Juan Sambayan no. Diri sa bahin sa Pungsod, Pilipinas no. Sa mo to so gingkwat na lang gid to no. Ang iya sining reaction as convenor man kag ti part minister no sang organizing committee sa sining event People's Rally ni BP Robredo kag ni Senator Kiko Pangilinan no. So ti sa matag palamati nato ni naka-relate sa sining issue no, iti as inside story ti forget the inside story no. Nga gin-insert ni Gov Cosculluela no. So ang point ko lang to ti sa pauna niya naman to no. Nga ti nagapangayo na sa sang dispensa apology no kasi sa ninatabo and in fact gusto niya gid niya nga mitingon man no ang ining mga reporter sa Bombo Radio Anchorman like sa kay Bombo Ana and Bombo Andro kag si Mr. Rodel Concha no nga siling ko gani kay na nagwa sa panit niya no nadula ang iya sining iniskulahan no nagkwansa binastos no nagtaas ang tingog panglampos ang bangko no kag act as kwanman no nagpatigayon sa aktuasyon nga hindi amo no. So nakamarasmas din siguro no daw mati ko gani daw
gindala man sa kuno sa ospital ya gani kay nagtalaas man ang presyon niya ti sino basulon niya. Oh, may balasulon sa aton? May balasulon sa to sa team sang Bombo Radio nga nag-cover to? Kay siling ko gani Mr. Rodel Concha, no? Subong ya plus la ka mo nga plus. Oh, hindi ka mag-minus ti sa ginhimo mo sa to. Base ko na minusan na tong butante mo. Oh? Okay man lang na mapatay ka mo na sa mga politiko nga nasuportaran nyo. Provided nga ti hindi lang ka mo manglapak sa kinamatarong sa ibanda. No? So we must learn saan ginatawag respeto. No? Earn the respect. Learn the respect. No, sa aton kay tawo malang kita ti. Imagine, laway maging makabati ka nga sa malait naga, singgitan ka da. No? Lampusan ka sang bangko. Oh. No? Tino nang grumintado na imo ya? Base ko mo man ang pamatasan mo sa balay mo da. Oh, no? Pero do may nag-comment to gay na, nga saling ko, saling niya, titiro amo ko ni siya, no? And dugay na ko gatiner di sa ila, do buot mo ni siya nga tawo. Te, pwede tabla na masiling nga ti. Nadala sang iya sining kwan? Oh. Please adjust ka doon ng may nagakwa na. Nadalas ang iya sa ring excitement, hindi maguro no? So kami abla, kita mo may ginamamulay, kita di nga tawo na. No? Kung way kita rin sa may ginamulay nga tawo, provided nga wala nagahimo sang, hindi amo. No? So gusto talang, no? I-correct. Kagusto talang ipanumdom sa kami sa Rodel Conchane, no? Kung bala, siya, sa didri makabanan, may dako gigamot sa kay BP Lini Robredo. Base ikaw pa nang balasulon da kon matabo. Sa imo ginasuportaran nga presidente. Tiway pang eleksyon, subong gather at nga gather yan ay isang mga supporters da. Di gabilib kita to. In a spirit of volunteerism. Pero ang batasan ni Concha, hindi makaon sang ido. No? Subudlay ni sa iya, kaya kung mag-asta siya, sobra pa sa kwan? Sobra pa sa mga politiko? Ti hindi amo ning ginapangita naton. No, kay kita iya ti lihim-lihiti mo nga naga-cover kita to, ti din kamo kakita nga. Ginapabati di sa Bombo Radio ang hambal sang tanan-tanan tong mga senatoriables. Vice President, mga artista to. Nga nagdulugok tawo to, kita man tao artista, luwas artista, may mga politiko, upod sa kay BP Lini Robredo. Di mo pa nang ibalos mo sa amon. Di kami ginpatiti, man kami sa gusto sang mga ginikanan namon, gipeskwila kami. Gituduan kami sa ayo nga batasan, and ginadala na namon yan until now. No? Nga hindi kami pwede nga magbinastos. No? Sa isig kapareho namon. Oh. Di ba? So, way tanaya kay diri sa pag-abot diri sa Bombo Radio, way matagin edukar yung magbinastos kita. Dapat nga may respeto kita sa isa ka isa, kaman nga klase sa level sa pagpangabuhi mo da. Oh? Way kita sa may ginbastos nga tawo di. Te kung amo ning unahan mo kami, no? Ti panumdom ta lang sa imo Mr. Concha, no? Way kami siling sang intensyon nga mag-atras sa imo. Ang gusto lang namon di, ati makapangayo ka sang apology da. Basi nakamarasmas ka na, nakagwa ka na sa ospital. Tanong finding sa imo to? Nagdubo ng BP mo? Na pala? Di bisa ano pag-justify, ini kung may pahayag may kinabi si Mr. Concha, no? Nga justify yun nga ti amo ni no kay tungod nga baskog tong sound to nagsinggit sa tikin nga nung magsinggit magtabog ka no kalimbawa ano gatabog ka sang karbaw sa pastuhan amo na gintudlo sa imo nga mayo nga pamatasan dili ka na galinaw. So, manabla problema sa aton kay ti kinanglan ta pangalekturan kamo, no, doti para nga magtarong kamo,
Tumnabla? Di kabalo ka man. Anong amon papilaw? Anong amon nga rule? As fourth state? Di ba deliver kita sang aton nga kwan? Nga mga mayo nga impormasyon. Mayo nga mga balita. Why na iya sa bokabularyo ta nga magpakalain sa isa ka tawo? Basta hindi nyo lang kami ipag-unahan. Kahit mo na, ipensindi ta kay kunsa, kapital kita mo niya yung mikropono sa bumbu radyo, parang hindi ka pag-atrasan. Kaya ara kami nagatindog, sa usto. Kag hindi, nga batasan, nga daw damog sa kusina. Pariho kay Mr. Rodel Concha. Karon pabalik konta ka values education to kay Ma'am Dayon. 17 minutos sa nakalikan sa takdang alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpalagan sa palatuntunan Zona Libre. Mga reaksyon sa mga kauturan tayo, Amal ni Darlene Castillo matyagas tao pwede niyang paluhod. Di kay naanad siguro mo nang iabatasan to sa balay nila mo. O basi may problema to siya, yung nagkurukad to pa sa to, Kag nadugangan pagid. Kung nagpaimuyong lang sa gross balay niya to, way paguro sa may natabo sa iya na. Way paguro sa may natabo sa iya na. Mayo lang ka-survive, di sige, So, siling ni Bogs do sa niya muna ang mga disente. Di ko dahalin ma sa class ka pamilya. Labot man mo niya. Di ka lang magbinastos publiko, binastos sa balay mo to, nga makabalo asawa mo, ang makabalo ang imo kabataan, ang timbang mo mula na. Para nga hindi di makalusot sa public. Ti karon kay pagwa ta pa biding video ni, may gani kay picture pa lang ni pagwa sa Facebook ni, pagwa ta ping video ni. Anong gwa niya? Ti basi kon diri sa diri sa barikutot. So sige anyway, sa ato sa mga kauturan, kay si Mr. Coscolela si Gob Lito madispensa. Kag baloon naman to, ang side ni Kunsa kung ano tabo to. Para mula nang amon may ebidensya kami di kung ano manggid ang matabo. Magabalik kita pagkatapos kinamang sa pila ka mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. May lang pagsaulog sa ika-57 nga kadlawan ni Tita Lori Pamplona Picasis. Namahalin sa Ilonggo Team Hikers, no, sa mga OFWs naton sa Hong Kong. Upod sa ilang leader dito nga si Ma'am Gigi Vergara Padilla. Ma'am Gigi Padilla Vergara. No, ang correspondent naton dito sa bahin sa Hong Kong. 57 na puro nagahara-hara pa. Pertis Tita Lori. Sige, happy birthday sa imo data, no? Kagamayo lang pag-celebrate sa imo nga kaadlawan. 27 minutos sa kaligan sa tak na alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Ari gusto ko lang, no? Man iya makabanan, no? Nga isoryahan ang ining mga surveys balang nga nagagalinuwa ti makitaan man sa mga campaign sorties nga BBM, no, versus Lenny, no? Robredo kon BP Lenny Robredo, no, makita man diri makabanan nga ti perti makadamo ang mga nagatambong
No, lately lang sa Bacolod ti mga 70,000, no? Ka mga Bacolod noon ang nagtambong sa rally, no, ni BP Leni Robredo kag ni Senator Francis Pangilinan. No, gindunganan man to sa bayan sa Bulacan, sa Las Piñas, Puertiban. No? Ang tawo dito sa kay BBM Sara. Kung si former DPW Secretary Mark Villar papambalon sa daw halos tanang kuno nagluwa sa balay nila mo. Para magtambong sa rally, siling ka kuno pang 500,000. Oh, no? Pero na sa mga rally-rally na. Oh, pero ari sa survey, no? Ano ka credible? Ang ini ka survey kay ti mabatian tagid na masami. Sa mga pumulit na to kasi survey is a kind of mind conditioning. No? Nga gina sort do patalang sa tao kun ano, no? But credible bala ini. So balikan nato na mga surveys nga gipatagayon last mga presidential elections, no, naton since 1986. No, up to now, no, kung bala nagatuod man gid ang survey. Pero ako lang ti ligad na si Digong nag-pick up to April naman lang, no? Sa number 1, siya man yan gibuto sang tawo, no? So anong probability, no? Sini paglantaw naton nga ti kung number 1 ka sa survey kanang consistent ka, ikaw gid ang butuhon sang tawo, no? And ti diri ang Bill Wick bala kon mga baluarte bala sang duha kay sing ni Marcos Robredo na lang tay abi, no? Ngaway. Ara sa piya kanina sa Attorney Joe Max Ortiz, Attorney, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Gabi Bombo Ponce. Sa aton dira maukod nga tagpalamati sang Bombo Radio mayong gabi. Oh, sige. No, so latest nga survey sang nagwa subong sa para sa Asia, no? Former Senator Bongbong Marcos got 60% and Vice President Leni Robredo sa 15%, ano? So damo gid pamangkot sa diri attorney sa sining nga survey. Ikaw, no, as political analyst, nanong imo paglantaw sa ni kung balikan ta service ang number 1 sa survey, amo gimaning gadaog o nagamatter magid ang survey garagagalinuwa sa present abi nga situation naton subong attorney. Actually, ang survey nga ginatan-aw pirmi iya lang sang Pulse Asia kag SWS survey. Ina siya nga survey halin pa na bumbupon sang 1992 sugod sang tiyempo ni Ramos, no? Kay nakabalok ta sang EDSA Revolution 1986 si Cory Aquino ang nagpungko bilang presidente kag nag-end ang iyang term sang 1992. So the first election sang aton nga mga presidente sang 1992. So dito nagasugod atong survey sang Pulse Asia kag SWS survey kay baloka napundar ni ang SWS, I understand, 1985 pa mo. Ti subong lately na, subong nga gabi lang gid Diri ko nakita man subong ang survey naman sang Manila Bulletin, tangire. I do not know, hindi pa kuya kabisado sining sang bag-o lang nga Manila Bulletin kag tangire. Amo ning latest kay ang ila nga survey halin sang Marso 3 tubtob 5. Aha. So between sa Pulse Asia nga nagwa man subong adlaw, nagligad to ilaya February to. Pero subong ang Manila Bulletin kag Kwantangire, although bag-o lang ni siya, nagapakita nga sa survey Bombo Ponce ang nagapanguna gyapon si Bongbong Marcos, no? Ina sa survey na. Kag ang respondents sa Pulse Asia nga survey subong nga pinaka-latest gid 2,400 ang respondents. Ini sa Manila Bulletin, tangire, 2,400 man. So nagapakita sa subong nga ang survey sa gihapon si Bongbong Marcos 55 to 58%, si Vice Leni 15%, kag si Isko Moreno. Pero dito ya sa Manila Bulletin nga survey, tangire, ang nagapanguna si Bongbong Marcos, pero ang ikaduwa ya si Isko Moreno, third lang gid si VP Leni. That is why Bombo Ponce, kung tanawon tagid kung kaisa ini ang survey, no, ang iban ngambal man lang sila nga survey ni. But then you must remember nga bisan ang ABS-CBN nga kontra sa kay President Duterte, ang GMA, bisan ang Bombo Radio, kag ang iban pagid nga mga dalagko nga mga radio stations, ang ilang nga gina-quote
mismo ang Pulse Asia kag ang SWS survey. Bombo Pons. Kag historically, Bombo Pons, makita nyo, bisan sa pinaka latest nga survey sang 2016, ang nagapanguna ang sa final survey, both sang Pulse Asia kag SWS survey, meaning 5 days or 7 days before elections ang 2016. Perfect ang ilang survey sang duha ka poll ang nagapang survey, Pulse Asia kag SWS, because si Duterte sa 5 days before, abansi siya. 33% ang iyang rating sa Pulse Asia. Second is Marojas. Third is Grace Poe, of course. Ang fourth si Jojo Binay. Kag ang fifth si Miriam Defensor Santiago. So ang padason sa pag-survey nila sa mga presidentiables, perfect in 2016. No? Both sa Pulse Asia kag sa SWS survey. Now, we go to sa 2010. Chimpo yan ni Noynoy Aquino. Again, Pulse Asia, SWS survey, 5 days to 7 days before sang aktual nga eleksyon. Ang first was Noynoy Aquino, Irap Estrada second, Manny Villar third, Gilbert Gibo si Chodoro ang fourth, kag Eddie Villanueva ang fifth. Again, sang 2010, Bombo Pons, perfect na naman ang ilang survey. So, ang survey actually, gina-confirm sang eleksyon. No? Hindi nga ang eleksyon gina-confirm sang survey. Ang survey, 5 days before sang eleksyon, in 2010, kag sang 2016 nga elections, perfect ang survey. Wala siya kinalis. Ang survey, both sang SWS kag sang Pulse Asia. We go back atras ta sang 2004, no? Between Gloria Macapagal Arroyo and FPJ. Sa survey, Bombo Pons, that is the only survey nga nakita ko medyo may jutay nga diferensya because it appears nga sa survey abansi mga 2 weeks before nag-abansi na si FPJ. Okay? Abansi si FPJ sa survey. Both sa Pulse Asia kag sa SW survey. So dira mo makita nga that was the only survey nga it seems nga daw may diferensya ang Pulse Asia kag SWS. So the only explanation nimo nga matabo sinada nga although ang survey nagapakita nga si FPJ, pero pag final sa election day, ang nadaog si Gloria Macapagal Arroyo. So it appears therefore nga ang tao hindi magpati, it's because nga leading si FPJ pagresulta sa nagdaog si Gloria Macapagal Arroyo. So dira nagapakita nga ang pagpangayo pasensya ni Gloria Macapagal Arroyo after sa ginatawag Garciliano controversy. Kay dito na nagkaran nga ginmanipular gali ang Mindanao, may daya. Kay kung wala sang daya, it appears nga si FPJ taning nagdaog. That is why base mo pa ni ang langutan sa buot ni FPJ because if you will recall, after only a few months by December na patay si FPJ, no? November, December. Sang 2004, okay? But we go back 1992, 1998. Ang survey, Bombo Pons, again, 5 days or 7 days before election day, perfect mangyapon insofar as the presidentiables are concerned. Why isang kwan? Meaning, dra mo makita nga kung ano ka credible ang SWS kag ang Pulse Asia. And it is no wonder why bisa ng ABS-CBN kag ang Bombo Radio, ang Action Radio, kag ang iban pagidya nga radio station sa Bacolod, kag ang national naton nga mga radio stations sa gyapon ang ginakot duha lang ka poll surveyors ang SWS kag Pulse Asia. Bombo Pons. Di kay ginahambal siling ko mind conditioning and di pila man ang ka-respondents ni 1,500 by 3,000. So hindi man ako no attorney maka-level no sa actual gid nga populasyon sa pungsod Pilipinas and we have 65 million registered voters. That's why nga ti
amo nang question Manila, attorney. Ang question sini, ang iniblang survey scientific, may metodo wala nga gina-adoptar ang established policy siya. You must remember, Bobo Pons, nga inang ginahimon nila, hindi niya nga sila yung palagpat. As a matter of fact, just to inform the public, even sa kaso ni Marcos Estate in Hawaii, if you will recall, there were more than 10,000 ka mga complainants sa itong kaso nga ginhearing against the estate of Mr. Marcos in Hawaii. It was a class suit. Kag ini nga mga Filipinos were represented at the time by Robert Swift, nga isa ka abogado dito sa Amerika. So, ang Hawaii Court, nga may jury sa ito, maga-desisyon kung bala pila ang danyos perjuicious nga i-award sa mga complainants because ang iba nadula, by way, nadula, missing, ang iban gin torture, ang iban gin patay. So, kung nga kadamo-damo gid sang mga complainants, it will be very impossible for the court to present all the 10 complainants. So, ang ginimo, gin-apply nila ang ginatawag inferential statistics. So, sa sinang desisyon sang Hawaii Court, nagsiling siya nga ini ang inferential inang application sa ginatawag inferential statistics is scientific. So ginadoptar ina siya nga proseso, mathematical formula, kag ang ginpresentar sa sinang kaso imbes nga 10,137 complainants lang. In short, nag-random sampling lang sila sa 10,000. Nya ko alang tani 137 because the 137 complainants will already be reflective of the 10,000 complainants. Okay? Nagkuha sila random. Sino to ang mga complainants nga missing? Wa sila da pila kabilog. All in all, sino ang nadula? Sino ang nakaagi torture? So gin ano na nila presentar. Meaning diri mo makita nga bisan sa kaso ni Marcos Estate in Hawaii, ang statistics gin-apply. So going back to ang poll survey naton karon in ginagamit statistics. Is it accurate? Is it reliable nga dapat patihan sa aton nga mga pumuluyo? So, to me, as a lawyer, kay gintunan ko ini siya, dire ko nakita nga hindi siya daw nga hindi pinalagpat, no? Hindi pinalagpat, meaning scientific ini siya. Maghambal kita scientific, meaning may gina-adoptar sila nga proseso in such a way nga ang ilang survey hindi pinalagpat. For example, mambal sila homogeneous. Gakuha lang sila sang random sampling from categories of, nakuha sila to sa halimbawa UP, mga academicians, kuha ka naman to A, B, C, D, E, groups ng mga workers, groups ng mga peasants, groups ng mga estudyante. Ang age ginabutang mamanda sa mga senior citizens, sa middle age group, ang sa mga 18 to 41, the youngsters. So amo na iya mag-survey. Hindi na nga siling nagpinalagpat. That is why, in 2010, Bombo Pons, si Dick Gordon, hindi ko magpati sa survey. That's mind conditioning. Imagine in 2010, yan number 5, number 6 ng kuya, mapati ka mo sa survey. So, according to Dick Gordon, who is also a lawyer, siling niya, dapat the pulse is siya must stop sang ilang survey. Otherwise, kung pabayaan niya lang that will already amount to mind conditioning on the part of the voters nga dapat hindi ka magboto kay Dick Gordon. So what happened to the case of Dick Gordon? That case was dismissed. Why? Because he filed it with the regional trial court. Okay. So, kay dapat mag-question ka sang survey, dapat sa Supreme Court man i-file. Gin-file niya sa regional trial court, it was dismissed on kay wala jurisdiction ng aton nga RTC. So, kung ano man na natabo sa kaso ni Dick Gordon, ang natabo, tanawon mo survey sang 2010, ODN si Dick Gordon, ika number ano siya. He was the last. Taas pa si Eddie Villanueva sa iya. Meaning, ang gin-question nga survey sang pulse siya, sa SWS survey, correct, nagpadaason gid ang ilan, nagtali. Dick Gordon was the last. Kag ang second to the last was Eddie Villanueva. Meaning, taas pa si Eddie Villanueva, kag nubo si Dick Gordon. And that confirms sang iyang pangduda siya kay di siya magpati. So, survey will show nga he was the last. So, the result of the election, he was the last. Now, there was another case nga ginpasaka naman
kay under the Fair Elections Act nga ginaprobahan sang 2001 sang aton Comelec, no? Nagwa resolution ang Comelec, sining sang Comelec. Sino na ang nagabayad sa inyong survey? Oh, sino naga-subscribe sina? We want to know, sining sang Comelec. Kay base may nagabayad sa inyo. Kag ang doktoran nyo lang da kung nando dang survey. Siling sang Comelec, you are ordered, SWS, you are ordered, Pulse Asia, to give us the names of the sponsors of the survey and how the survey was conducted by you. Okay? So, muna natabo sinada. Niya, kung hindi ka mo manugid gani, kung sino, we will file a criminal case against you. So, what happened? Ang Pulse Asia and SWS survey filed the case before the Supreme Court. Ya daw hindi na mo, daw balik abot niya ang ginhimo sina. So, the Supreme Court issued an order, decision, ang nagpen sini si Leonen. Who is Leonen? A very credible justice of the Supreme Court. So, what was the dispositive portion? What was the final decision of the Supreme Court? Since the Supreme Court, the Comelec has a wide latitude under the Constitution, under Article 9 of the Constitution. Basta chimpo eleksyon, ang hari-hari ang Comelec. Siya ang ma-regulate under the police power. So if the Comelec requires SWS survey, kag Pulse Asia to submit the sponsors, kag ang nagabayad sina nga survey, ang naga-subscribe sina survey, ang nagabakal sang resulta sa inyong survey, ipakita sa amon. This will be confidential, bumbupon siling sang Comelec. Oh, decision sang Court Suprema, niya, hindi na pag-i-file ang criminal case against Pulse Asia. Hindi na the Comelec was ordered, The Comelec was ordered by the Supreme Court. Do not prosecute Pulse Asia. Do not prosecute SWS survey. But Pulse Asia and SWS were ordered. Niya, okay, submit ka mo to, isekreto lang, pero hindi pag ipa-publiko. Bombo Pons, amo ng desisyon. So diri mo makita ang Bombo Pons, nga bisan ang Fair Elections Act naton, 2001, nag-recognize sang ginatawag survey because that is allowed. What is important is that survey can be published. That's why kung any nga surveyor national in scope, if they want to publish their survey, there is no prohibition in the Fair Elections Act naton. So may ara the survey subong ang pinaka-latest na Manila Bulletin Tangere Survey. Ara nagwa latest pag ining ilaya kay ilaya March 3 to 5 mo ang ilang survey. 2,400 respondents nga survey magyapon. I-check nyo because that is the latest survey, but that is not the survey of the Pulse Asia or the SWS survey. It's the survey of the Manila Bulletin and Tangere. Pons? Okay, no? Sige. Kasi may question ka. Okay. So at least, no? Medyo may background na kita tinadira, no? With regards sa cinema surveys, kaya tibisan din panigidalon ang kalabot pa Supreme Court. But the Supreme Court, tiwag dyan nag-question sini, no? Sa sining mga survey. So, March pa lang ini, and we have 45 plus 11, 56 days more to go, no, attorney? So, may 2 weeks pa kita sa March, and in April, no, kung ma-maintain sa mga panguna, abi, kung sino man ang magapanguna sa nagahilapit ng election, so probably that's the kuha ng gidman, no? Ang race to win ng gidman kung siya ang most preferred sa mga almost 65 million Filipino voters, attorney. Yes, that is why nga bisan si President Digong Bombo Pons, pag unaya pa lang, pag file pa lang, survey na yun. He was the last. Pagwa ikaduwa nga gwa sa survey, second to the last na siya. Pag ipagwa sa ika-third nga survey, aran siya sa tunga-tunga, 1 week before election, adjust, nag-abansi na si Digong. Kag sa sinang survey, last survey, Bombo Pons, sa SWS, Pulse Asia, si Grace po, kag si Maruhas, statistical tie. Magambal tang bali statistical tie, more or less, lapitay na sila nga duwa. Hindi ka kasiling abansi si Maruhas, hindi ka man kasiling abansi si Grace po, ang muling tawag nga. Sa plus minus nga margin of error. Oo, sa plus margin minus of error of 3% of 3.
Plus sila. minus 3%. Ginatawag na margin of error. That's why, anong nagwa sa result? Tuod gid man gali nga gamay ang naman siya 9. Ang boto ni Grace po 9 million. Ang boto ni si Maruas 9 million, si Grace po was 8 million. So correct ang survey nga kwan sila, bali statistical tayo sila. Kag ang abansi ni Digong at that time he got 16 million. So da mo kita the survey was correct sa panbubupons. Pero the Leni Group must not be discouraged sa ginatawag survey. Why? Because survey malang na yung bumbupons. May Hindi chimpo na yung final yakuan. That survey. The rally in Bacolod, Bumbupons was already an inspiring attendance for Leni. Imagine, nakakuha siya 70,000. Kag ako to be honest about it, wala to sila ginpang hakot kag ginpang bayran ang sakay Leni. So, dapat ang grupo ni VP Leni, nabatian ko man si Governor Lito, katahom sang plastada ni former Governor Lito, no? Na speaker nga wala to ya sang ano pa. And I know for a fact nga ang volunteers to practically halos volunteers. So that was already an inspiring attendance. If that momentum will continue, there is a possibility nga makapick up siya. Only time can tell. And only the election can tell kung sino madaog. It is too early to tell nga kung madaog na si Bongbong kay tungod nga almost 60% na siya kung si BP Leni 15 o 18 lang siya. That should not discourage the group of Leni because we live in a democratic society. Anything can happen under the sun just like what happened to Digong Duterte. So, this should not be discouraged by surveys, Bumbupons. Ang mag-survey nga pinaka-final will be election day, Bumbupons. Correct gid ano. Sige, anyway, tikwan na no. It is an inspiration kag siyempre daw tool man ni BP Leni Robredo nga maghimo pag isang mayo nga mga tikang dira in order nga makalagas siya o ka maka-pick up siya huno no. Anyway, attorney damo po ko tani pamangkot but patpaton na naton ini kay chimpo ta ginasugo naman. Attorney, with this, thank you gid kag good evening sa imo. Salamat kag good evening sa tanan. Okay, Attorney Jomax Ortiz, sa makilala nga political analyst no diri sa bahin sa sunod sa Bacolod no. Survey ang aton nga topic. No, so siling niya ni mabot singon nga number 1 subong si Bongbong Marcos no. Siya naman daog. We live in a democratic country and we have the right to choose. Sa aton nga butuhon iya makabanan comes election day. 50 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa gabi nga gawon ta report ni Bombo Dennis Rubica. Nakibot kita kay si Governor Bong Lacson nagsaka gito sa entablado sa Paglaom Sports Complex. Nag-ala ring announcer si Gov. No? Sa pagidorso sa kay Vice President Leni Robredo bilang kandidato no sa pagka-presidente sang tinagdan nga Biyernes no Marso 11 tuig 2022. Pero subong no, ang yagli Vice Presidente nga suportahan ang chairman sang National People's Coalition kag nagapungko karon bilang Senate President no, nagapapili pagka Vice Presidente sang pungsod Pilipinas no si Senate President Vicente Tito Soto III. May mga mayors man diri nga under sa NPC no, ang National Party no nga posible nga maga-support man sa kandidatura ni Senate President Tito Soto mga kabombo. Sakta si Bombo Dennis Rubica sa interview sa kay Governor Bong Lacson. Bombo Dennis, sa report, please come in. Bombo Pons, opisyal na ginapakikay na ni Governor Yunyo Bong Lacson nga ang iya pag-suportahan nga pag-Vice Presidente sa Republika sa Pilipinas nga kandidato. Wala siyang iban kundi si Senador Vicente Tito Soto. Bombo Pons. Do the third man siya bla mo no? Ne? Yes. Do the third man si Soto? Yes, Bombo Pons. Si Senador Tito Soto, kon si Tito Sen, siya ng chairman sa National People's Coalition o kon NPC Bombo Pons. Here's kam nga si Governor Lacson, isa sa mga membro sa NPC man Bombo Pons. Ang problema, fully support siya sa KBP,
Puti hindi siya makaboto o hindi siya magboto, hindi siya mag-endorso o wala siya endorso sa kandidatura ni Senador Kiko Pangilinan nga mong running mate ni BP Robredo Bumupons. Kay sa rason, sunod si kay Governor Lacson nga iyaman mismo na suryagin si Kwan, si Senador Kiko, iyaging prangka. No, nga hindi siya makasuporta sa iya bangod sang meeting no ipagayon sa NPC sa Liga diya nga semana nga naga hangyo gid sa ila tanan nga membro sa National People's Coalition nga suportahan ang ila sini kandidato nga si Senador Tito Soto. So sunod kay Governor Lacson nag-okay man kuno, may problema kay Senador Kiko Pangilinan kag sa kay Tita Shawi sawa ni Kuan man ni Kiko kay siling ti it's a party call na bumoso sa kay Governor Lacson. Pero dogin mention naman to si Senator Kiko, no? Endorse man? Actually bumpos sa Kuan sa rally nag-endorse ganito siya gina-announce siya si BP lang ya no. At okay. saling okay man sila kay tip na man sila sa stage bumpos sa from San Kung galing ka daw Carlos ka awkward, no? Gala mo nagpupos nito. Nakabudlay balaho. No? Ang ari pa po so kay kadamo sang mga alkalde diri sa probinsya nga sang damlang pa naghaboy sang kalo nila sa grupo BBM ni Sara? BBM. Oo, BBM Sara. Bumupons. Kag ining mga mayors diri sa Negros, 28 gitong upod to sa tandem abi ni BBM kag Sara. Kag ini sila gipang-check natong bupos mo kay may mga record kita diri sa gipag-file na sang ila kandidatura iya sa Comelec kung anong ilang mga political party. Adamo sila bumupons nga mga NPC man. Ano magwa sini? Badulaan boto si Sara Duterte de los Negros as Vice President. Amo na Pwede man na iya nga sa ilo sila kung gusto nila. Grupo. Di pro sige ni Governor Lacson kay ining mga NPC members nagatambong sa meeting mo, no? Kag amo ni ayang duso sa ila sang partido. Nga nga dapat butuhon gid ang kandidato sang partido bumupons. Ano ba gamay lagi sino mga mayors diri sa Negros nga mga NPC. May mga board member pagani bumupons, no? At number 1 si Governor Lacson, first district mga board member duwa gido si BM Romel de Bulgado, si board member Araceli Somoza, kuan giniya NPC, si board member Frederick Manmanco, o si board member Valentino Miguel Alonso, si board member Jeffrey Tobolas ng 6th District, si Congressman Gerardo Valmayor ganun po sa 1st District, NPC man eh. Si Congressman Mercedes Alvarez, running for Congressman for 6th District, NPC man. Si Mayor Nicolas Yulo sa Baguio City, NPC man Bupons. Dito, ari mo na sila to sa kay BBM. Si Mayor Ramon Torres ang Vice Mayor gani, no? For Bago, NPC man ni, running for Vice Mayor. Si Mayor Jan Rita Buara sa Kawayan, NPC man. Ato man na sila to sa kay BBM. Si Vice Mayor nga auto dya, si Annalisa Tabuara sa Kawayan, NPC man. Si Mayor Milicio Yap sang Escalante bumpos NPC man gali baka daw damo si mga mayor. Mayor John Paul Alvarez sang Ilog NPC, Mayor Irene Montilla sa Isabela NPC man iti ari man sila to sa kay BBM. Mayor Pedro Saico sang Kabangkalan NPC man. Si Mayor si Maria Alonso sang Pontevedra, si Mayor Miguel Antonio Peña sang Pulopandan running for Vice Mayor Subong NPC man ni. Si Mayor Nato Gustilo sang San Carlos NPC man bumpos, proti support sa to kay BBM. O Mayor Maria Gina Lizares ang Sipalay, NPC man ni. Of course, si Mayor Ricky Mirabalies sang Valladolid, NPC man. Sikot ini sila mapersonalidad, ara to kay BBM, tanong matabo sila, sinuboto nila Vice Presidente, si Senador Tito Sen, or si Sara
pambupon sa munang mabulabudlay ka senaryo karon niya kahit muna ng deklarasyon no ni Governor Eugenio Bong Lacson. Pamatay Bong Ponsa ang pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. I explained to Senator Kiko that in the meeting last Monday of NPC, they really pushed for Senate President Soto, being an NPC member. So I will have to ask also the other NPC members, especially those who attended that meeting, how is it now? And Senator Kiko understood it. Him being in politics, he understands this thing. And Ms. Sharon Cuneta understood also the decision. And sabi niya, and if she even said, you know what, Tito Sen is like my daddy also. So I'm happy that NBC is supporting him. Yes, because of there was really now a push from the party. And it has been a while since we had a national candidate, no? The last time was 1992. So, we'll give it a try. I'll remind them, especially those that attended the meeting, they should understand that the message was clear. Okay. Clear mo po sa mensahe. Di pa bantayan lang ni kung ano matabo sa B9. Ang pag... Kasi damo masuna libre di sa BP? Correct. Sakto na mo pons. Muna ba lang tayo? Or iba niya playing safe man? Iban daw, hindi manong padakop, buhi. Uy. Hindi mo pakita si Totood nga kolor. Pati umalaan na. Sa bot nga minay mo pons ko na mangin guaya sa disentrate. Sara na. Si Governor Lacson, Leni Soto. Manangyaya nga supportahan for the May 9 national election. Mga update report kikan sa Kapitolyo Provincial, ni Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bumbo Dennis Rubica. Grabe, subong yan, no? Lain-lain, hindi iya solid la. Nga supportaran sa nili bagay at choice tama na isa kag isa. So, buhay palawan talang niya sa matapos ang Bayan 9 Sucola City sa gabi. Mabalaan ta na niya. Basta may run away lang, no? Kag dakong abansit, automatic sa nanang daon. Sige, may mga nabili na kita ng maparamdom. Balik kayo kita pagkatapos kidapang sini. Stand by! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Tips agad malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Number 1! Paradyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton nga pagpalagan. 5 minuto sa kaligad sa takna alas 9 sa gabi. Alang-alang nato sa ring etsempo. Lunes kita subong nga presentasyon petsa 14 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ayo lagad si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa po na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan